Bombo Business News. Kabombo, epektibo na sa buong aga ang panibagong adjustment para sa presyo ng produktong petrolyo. Yari na ang adjustment sa diesel, mayara sang increase kung pagsaka nga 2 pesos kag 66 sentimos sa kada litro. Sa liwat, diesel may saka nga 2 pesos and 66 centavos per liter. Sa gasolina may saka man nga 2 pesos kag 21 sentimos kada litro. Sa liwat, gasolina may saka nga 2 pesos and 21 centavos per liter. Sa kerosene mayara naman sang buhin o rollback nga 3 pesos and 53 centavos per liter. Sa liwat, sa kerosene may aras ang buhin nga 3 pesos kag 53 sentimos sa kada litro. Samtang bangod sang sini nga price adjustment, yari ang price range epektibo subong nga aga. Sa diesel, nagato pa na ang presyo sa 76 pesos and 72 centavos, tubtob sa 99 pesos and 8 centavos per liter. Sa gasolina, nagato pa ang presyo sa 82 pesos and 24 centavos, tubtob sa 93 pesos and 4 centavos per liter. Sa kerosene, nagatupa naman ang presyo sa 120 pesos and 76 centavos, tubtob sa 125 pesos and 70 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate kabombo ginbase naman sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BOP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik naman ang transaksyon sa buong aga. 61 pesos and 57 centavos baylos ng US dollar. 7 pesos and 85 centavos ang baylos ng Hong Kong dollar. 48 pesos and 34 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 41 centavos sa Saudi Rial kag 72 pesos and 25 centavos ang baylos ng euro.